All units. Attention, all units. This is base control. Please proceed to Area 1 immediately. Aksyon! Night Patrol! Tagbantay sa mga itabo sa oras ng kagabihan. Palatuntunang iging disenyo para sa serbisyo publiko. Aksyon! Night Patrol! Upod sa aton mga action reporters sa ospital, pulis yung iban pa ng mga balita on the spot. Aksyon! Night Patrol! Aksyon Eric Magbanwa. Di kalidad nga pagbalita. Patas nga talakayan. Aksyon Eric Magbanwa. Ginkilala bilang Reporter of the Year sa Tingog Kaghandurawan Awards 2021. For Best Reporter of the Year. And the winner is Eric Magbanwa of Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Eric Magbanwa. My God, I hate drugs. Saliwat mayong gabi, kamusta naman mga palangga na Bontag Palamati region-wide, mga pagalagad kita sa Dabilin, isa ka oras, napulo ka minutos, karon nga adlaw, Miyerkules, petsa size. Sa Miyerkules naman nga edisyon sa inyo siling nga palatuntunan sa kinahanglan liwat naman naton nga manging kabuylog, ang bilog naman nga puwersa sa aton news team, aton sining nga mga correspondent, sa pagdulong naman sa pinakaulihi, labas, natipon nga mga police report, blatter entry, record of events. Opisyal naman nga nabalhag sa police blatter entry aton sa Kapolisan, Central, Southern, kag Northern Negros. Dala na ang napulo ka mga police station diri sa Metro Bacolod. Of course, ang aton sinimata kag durunggan oras sa kagabiyo ng aton sininga Patrol 2, Crosswind Patrol on special assignment, balik na diri sa Metro Bacolod makatapos nga nagpadulong dito sa encounter site sa lugar sang Sitio Amilis, Barangay Santol, Banwa sa Binalbagan. Pabalik na sa diri sa siyudad sa Bacolod, sakay sa aton sining Patrol 2 sa Miyerkules naton sining pagpangalagad, ang balikman nga pagpangalagad ni Aksyon Eden Aboso. Back to back sa aton nga piloto, Aksyon Papang Nixon Tahom. Ang ato mga pagbantay sa mga update sa balita nasyonal, balita international, just in report, flash report, breaking news. Kinatutukan ang news center ni Aksyon An, Defensor Lisay. Opdama kita sa atong sininga mga technical partner diri sa Studio A, Master Control sa technical side. Ang puwersa ni Broadcast Engineer Oliver Pazon. Back up diri sa atong nga IT expert, Action JM Baikin. Dito naman sa transmitter control tower sa Barangay Turok, Siyudad Sang Bago, ang puwersa naman ni Broadcast Engineer Edward Balico.
sa kinanda ng inyo sinalagan ang inyo siningang korman Action Night Patrol Program. Ako naman si Action Eric Magbanwa. Off din ninyo ako sa labilin. 1 ka oras, 7 ka minutos nga pagpangalagad. Diri sa inyo palatuntunan. Sa gitna ng aksyon, sa harap at likod ng tunay na pangyayari sa aksyon balita. Mga bagay-bagay na dapat niyong malaman. Kami ang inyong mata sa loob at labas ng maaksyong buhay. Ito ang Aksyon! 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 Radyo! Aga syudad sang Bacolod naka-eksperyensya sang maulanon nga panahon sinigid lamang nga kagabihon. I don't know sa iban dira nga mga banwa, sa iban dira nga mga syudad naka-eksperyensya mga dira sang maulanon nga panahon. In fact, may mga pagbaha-baha na diri sa pila ka mga porsyon sa pila ka barangay diri sa syudad sang Bacolod. Mga lihis do nagbaha-baha manganit ako no sang sining pagtupa sa ulan karon nga gabi. In fact, may mga gina-preparar na nga mga food packs ang syudad sining medyo maulanon nga panahon, just in case kung kinanglanon ang bulig sa syudad, at least bisan paano ready ang aton nga mga food packs. Sa mga motorista halong-halong na sa pagmaneho medyo madanlog ang atong dalanon sining maulanon nga panahon. Ang mga balay kalanaan kang aton nga mga balay ilimnan medyo pinot ang ang customer kati laulan mong iban nga mga customer luyag pa magwas balay nila na punggan sining maulanon nga lakat sang panahon. So halong-halong lang kita. Iba to tamara na magwas balay nila kag mag-shot-shot sa baylo, sa balay na lang nila mag inom-inom. May sunog pa gani nagluntad dira sa Fortune Town no, sa barangay Estipanaya. Isa to kabalay ang nasunog. Namak mo, maulanon ang panahon. Porti, waya ka pangilalang sunog. Rain or shine na yan mo. Hindi man nga hapon, may ginpatigayon nga inaugural session sang 11th Council sang Sangguniang Panlunsod sa siyudad sang Bacolod. Nagtambong gid sa sining inaugural session no less than si Bacolod City Mayor Albi Benitez kag si Congressman Greg Gasataya. Daw ang ila sining regular session buwas I think mag start Webes no buwas ang ila sining regular session nga patigayunon dira sa New Government Center sa 11th Council sa Sangguniang Panlunsod sa siyudad sang Bacolod. Isa mo man nga inaugural session, ginhatag na ang mga nagkalain-lain nga mga komitiba sa aton nga mga konsihal nga nagdalaog sa siyudad sang Bacolod. Ang komitiba ginpanagtag ini sa ila kag ginasigahom nga ti obraho nila dapat nila nga trabaho base sa komitiba nga ila sining nga nauyatan. Ang komitiba ni number 1 City Councilor Tadi Saison, amo ang Committee on Agriculture and Fisheries, siya man ang Committee on Appropriation and Finance. Poderoso ni nga kwan nga sahi sa komitiba ang Appropriation and Finance. Kag Committee on Cooperatives and Livelihood Programs. So tatlo ang komitiba nga ginauyatan ni number 1 City Councilor, former Vice Mayor Tadi Saison.
Ang komitiba naman niyang ginauyatan ni Councilor Al Victor Espino, amo ini ang Committee on Education, ang Committee on Laws and Ordinances, ang Committee on Transportation and Traffic, wow, di problema na sa Bacolod din traffic, kag ang Committee on Urban Planning. So apat ka mga komitiba ang ginauyatan ni City Councilor Al Victor Espino. Ang kay number 1 City Councilor Tadi Saisonia, 3. Ang komitiba naman nga ginauyatan ni Councilor Calao Puentevilla, amo ang Committee on Energy, Committee on Environment, kag ang Committee on Health. Ang ginauyatan naman niya nga komitiba ni Councilor Pausi, amo ini ang Committee on Fire, Social Defense, and Natural Disaster. Kag siya man ang Committee on Public Works. Ang komitiba naman niya ginauyatan ni Councilor Celia Flor, amo ini ang Committee on Women, Gender, Family, and Children or Child Care. Siya man ang chairman sang Committee on Markets and Slaughterhouse, kag chairman man sang Senior Citizens. Ang komitiba naman niya nga ginoyata ni Councilor Vladimir Gonzales, 3 man, Committee on Ways and Means, Committee on Trade and Commerce, kag Committee on Urban Poor, Housing, and Resettlement. Ang komitiba naman niya kaginayata ni Councilor Jason Villarosa, amo ini ang Committee on Information and Communication, kag ang Committee on Tourism. Ang komitiba naman niya kaginayata ni Councilor Simpol Distrito, amo ang Committee on Human Resource and Development, kag ang Committee on Social Services. Sa committee naman nga ginayatan ni Councilor Ising Salanga, Committee on Government Assets. Isa lang. Ang ginayatan naman niya ni City Councilor M. Ang, isa man, Committee on History, Culture, and Arts. Ang ginayatan naman niya nga committee ni Councilor Attorney Renisito Inoy Novero, amo ang Committee on Human Rights. Isa man, kag ang ginayatan naman niya nga komitiba ni Councilor Cindy Rojas, amo naman ang Committee on Labor, Management, Relations, and OFW. Nanotisyahan ko nga ang sa Grupo Progreso nga mga councilor, ang ginayatan nga komitiba, isa-isa lang. No? The rest may tag-4, may tag-3, may tag-2. Importante nga trabaho. Damo magkagjutay. Ang importante ang komitiba nga ginhatag sa imo, amuya ang dapat mo tagaan importansya sa pagpungko mo bilang konsihal sa syudad sang Bacolod. Congratulations sa mga city councilor nga may ara na tagsa-tagsa ka mga komitiba. Ayos! So mag-start na sila sa ilang sining regular session. Ang ilang regular session sang Sangguniang Panuson sa Bacolod na tuon kada Huwebes sang aga. Ayos! Nilang hapon may bypass operation man dira sa area sang Purok Kabugwason man sininga, no? Ang subject to sila to si Arnel Alcones, mga 81,000 man nga bilis ang sabo ang na-recover sa iya. Kagabi gani may bypass operation man dira ang Pedig SOU ho sa area sang Barangay Singkang Airport. Bodako-dako pag itong ilay nga nakwan nga nahulik.
sa bypass operation sa kagabi sa may Magsungay Road sa Barangay Singkang kay ang subject diri babae pa. Dakpa nila si Christine Dacumos. Naga-board lang da sa may Purok Kabulakan 1 sa Barangay Singkang Airport. Tumandok ni siya sang 27 Kalamba mo, Purok Sigay Barangay 2. Pero nagsailo siya, nag-board siya sa Purok Kabulakan 1 sa Barangay Singkang. Diyos ginoperate kagabi kapedig SO nyo. Abaw, ang na-recover siya nga sabo, mga 415 gramos mo. Ang market value, abi nyo pila, 2.8 million pesos. Puwerte nga bilis ang sabo, no? Dawag ka kaubsan sabo ang bakulo daw. Kagdaway ka kadlok yung mga user kag user nga magbaligya sa sabo sa bakulod. Apisar sining wala untat man nga kampanya sang aton sini nga mga kapulisan diri sa bakulod. Ay, puwerte ho. Yala, sigihan nyo ka bligya. Kaya abin nyo matakan ang Bacolod Police sa pagpatigayon sang bypass operation. Padayon na sila gyapon kay mandate ya sang higher command sa PNP nga tutukan kag i-priority man ang operation sang illegal drugs sa bugos nga Pilipinas. Sang tulo temprano pagali kay nao sang hapon da sa may Kanduniho may series man nga na dagdagan ka bato. Ang bato guro, ang bato gani nga naghalin sa babaw tubla, bukid guro. Dasir tawag bala nila ang Baron Aper. Ang Baron Aper amo na da ang sakop sang barangay Kaningay Kanduni. Tunda bulubongyo da. Nagdalos-os papanaog ang kwan, ang bato. So sumampak sa kilis ang series. Walang kaswerte kay wala man maano mga pasahero. Prote ang kilis sa series damage eh. Abi ka sa isa sa pasahero tinday, gadlagan bla. Abi la tinday ka karbaw, gadlagan. Kalimo ya bato lito sa babaw ho. Sa pagkadako mga bato. Mayo kay kuan may lang kay ang mga pasahero kasakay sa series. Way man maano ti ang kilis sa series. Do amot na ang nadamis na ligiran ka dako nga bato. Dara sa mga ginatawag lang Baron Aper sa barangay Kaningay Kanduni. Una kayo man ko pasilin sang pasahero nga abi namong nga sir tinday gadlagan bla. Dili mo yung bato na nga nagaligid-ligid. Alin to sa babaw ho. Ay oo. Kaya na sang aga ti daw na puhag man dira ang pumuluyo sa barangay Santol Binalbagan. Silingan sa mga residente dyan daw ka dugay pa man Disyembre eh. Huwag pagkani ber may palupok na. Galing mo kayo nag-enkwentruhan na dayang kwan ang mga NPA nga siguro hindi magnubo sa 15. Naenkwentro sang 94th IV sa Philippine Army kag sang Negros Occidental Provincial Mobile Force Battalion. More or less ang estimate nila mga 15 mong ka-NPA ang naenkwentro nila. May resulta killed in action 4 gid ka mga NPA. Isa di sa 4 ka napatay babae. Sa side sang gobyerno ti wala ya casualty. Ti resulta na-recover ang ining 4 ka mga bangkay sang ginapatihan ni NPA dito gid mismo sa encounter site. Dito man naghalin si Action Eden Abuso kag Action Dixon Tahom mga 6 ka kilometro mong ang ilagin lakat kag nakaabot dito sa encounter site. Ay puwerte no. So sang una mamananagyan ko haw atag pila man ka kilometro saka panaog man ang amon nga ginagyan mo banas-banas man blaw ang nagyan ni Eden tinagyan ko na iya sa nagakover patas ang una sa amon nga mga kaso sang encounter, ambush. Sang una sang beat correspondent pa lang ko sang 4th District. Buhi patos nanay sa ring. Ang tupad balay ko kasi kakatingala lang kay gulpi lang may
dulog tag isa ka Rio kag isa ka Kennedy nga army. Tapos akong ginapangita. Masilin din ang army nga din balay ni Action Eric. Yara lang na siro. Ibot ako sa nanay, may nag-uribay na ka M16 katos balay. Yara din si Action Eric. Yari man din. Ko sir, no sir. Niya patawag ka to ni Kwano, ni Colonel Benito Ramos. Sang uso, pasungunab na ang SF, Special Forces. Kaya siya na sa unad ng batalyon commander sang SF mong sa Lagranghala, Carlota. Timingan nga may encounter kag ambos to sa ito part sa Isabela. Ti upod sa army sa Kennedy. May mga bukid pa kami na ito nga kantuan, may mga sityo pa kami ito nga kantuan. Ang wala maagyan ni Action Eden sa akon part, maagyan niya gina kung magsigi-sige encounter. Pero pwera parayo lang, hindi na lang kayo na nga pinatsanay. Matagyapon perdihon da. I mean, perdi matagyapon da. Pilipino ka pinatsanay. Tugod lang sa ila kagalingon nga ideolohiya. Tamak mga anom ka kilometro ang ginlakat ni Action Ede ni Action Nixon. Pag nakaabot to sa encounter site. Nabtan pag ilatungan niya mga patay itong 4 KNPA. May na-recover ang militar, ang 94th IV. Ang ila recovery, isa ka M16 rifle nga may M203 grenade launcher. Wow. Ang bala sila doon tinapa mo. Maigo kas niya. Lalaptang batikulon kag kurason mo sila kumigo kas ang M203 ni. May na-recover mas lang isa ka M16 Armalite rifle, isa ka M14 rifle, pang sniper ni ang M14 mo. Ang bala sila doon, ka 30 caliber mo, machine gun, ang bala sa M14. Gabuho nilawas mo kung iguon kas ni. Pag may na-recover man sila nga isa ka 45 caliber pistol, pag mga sinako to nga mga subversive document sa report kay nato ni Action Eden Aboso, kapamatin ako sa firing line ni Action Art. Natabo ni siyang aga dira sa may sitio Imiles sa barangay Santol, Binalbagan. Sa piyak sila sa Santol, oriental side na. Kung may mga balayda, ang katunga sang balay, nagatubang sa oriental, ang katunga sang balay, ari na tuon sa occidental. Oh, kay linapitan na ng boundary mo sang oriental kag occidental, occidental. Kung mga kung mga Santol kag mga biaw nga parts sa Binalbagan, ga tinamuana na ang oriental kag occidental. Ining apat daw gindala ni di sa proper sa Binalbagan para daw sa may dito sa Bino Funeral Parlor. Ang bati to ni Action Eden kaina, may isa na to nga doon naka-identify sa isa sa apat nga identify na nga napatay sa encounter to. Kita to sa mga picture kag video ni Action Eden, ang babae nga napatay bla kahubin pa no. Tapos puro lang may mga tattoo ang lawas. Kahubin pa nga babae. Bati ko to kay Action Eden kaina sa report niya, isa sa apat nga napatay do may ranggo blasin PA mong, pero gina-verify pa na ni Kwana sa Chief of Police dira sa Binalbagan. Puwerti man no. Kaina ganun ko may report man to encounter sa Calatrava, pero hibaloon na karon kay Action Nelson be. May encounter man to sa Calatrava. Halin sa encounter sa Biao, sa barangay Santol, Binalbagan. Doon nagsabato ang Calatrava, encounter man mo. Ilay double check na karon kay Action Nelson, mag-report sa Dugay-Dugay. Live report to sa iya area sa Calatrava, area sang Toboso kag area sang San Carlos City, no? So kabay pa nga hindi na ni naton madugangan pang amuni nga mga sahi sang insidente, no? Ito rin nakalabot yung report sa Army kay may mga residente mandala sa sinang lugar na nag-report sa Army.
ini nga grupo nga naenkwentro sang Negros Occidental Provincial Mobile Force Battalion kag sang 94th IV sa Philippine Army ginasuspitsuhan nga amo man ni kuno ang nagambo sa Binalbagan Pulis adto nagligad nga Pebrero dara sa may barangay Biaw Binalbagan pero gina-verify pa niya sang mismo chief o police dira sang Binalbagan. Ay puwerte no. Di sa amo niya nga sahi sa insidente ang tanan di way gidi pagdaog. Ay mente daw kasubot lang dumdumon ta kabatsagon ta ang nagapinatsanay lunsay mo lang Pilipino. Aling kiti may kanya-kanyang ideolohiya mo. Hindi niya magsantuanay ang parindugan bla. Sila lang akong pwede palang ta kapaiway tagid. Bisin na no tanak ka sugid na kung may mga napilasan man da, may mapatsan man da, masakit man na sa part sa pamilya no? Ano na mga sahi sang mga insidente na nagaluntad nga kuya sa ti unexpected. Masubo man nga ti magbakbakanay ka mo daw. Okay lang na kung wala sang may crossfire man da bla, may sandwich. Kung sa mga bakbakanay, kung sa sang army, sa NPA, hindi malikawan ko sa may mga civilian gid nga masandwich bala magkalaigo sang stray bullet da kaya labot da kung may mga bakbakanay di tiga alsa baluta man ang mga pamalay da ang mga pumuluyo malapit sa gira da kaya mo yung mag-evacuate mo nga to whom it may concern yung bala mo no? Huwag niya pangilala mga kuisa nga kung kalawi ka bakbakanay ang iba niya mga pumuluyo residente ga-evacuate gid para nga hindi man ma-crossfire hindi ma-sandwich siguro ang piladala ka mga residente sa Sitio Amiles sa barangay Santol Binalbagan kaya report kina ni Action Eden daw nalingan na gurobla daw natak-an man nga dugay pulo pangayo da pagkaon, mga kunano da, suporta ng NPA. Tiguro mga residente da, doon natak-an naman guro. Nag-report sa pulis, nag-report sa militar, tigin operate, kaya mo na yung resulta, kinasang aga, bakbakanay sa Santol Binalbagan, resulta 4 ang patay. Una sa Aksyon Balita. Una sa Aksyon Public Service. Una sa Aksyon Komentaryo. Sa drama, musika at impormasyon. Aksyon na aksyon talaga. I-recap na karoon ang resulta sang 3 ka draw sa STL kag hatag tamang karoon ang resulta sa mga nagataya sa loto 645 kag 655. Ang mga greetings nyo sa to sa nga Facebook Live tagahanta na karon Chimpo kag Ligwa ang aton lang permi ginaayo sa inyo like kag i-share nyo lang ang aton programa kada gabi para everybody happy. Una sa Aksyon Balita. Una sa Aksyon Public Service. Una sa Aksyon Komentaryo. Sa drama, musika at impormasyon. Aksyon na aksyon talaga. Aksyon Radio Philippines Stellar Time alas 10:16. Antes sa report ni Aksyon Nelson Pateño, report ni Aksyon Roger Gutib kag ni Aksyon BG Pasible. Kwaon tanay kadali ang sitwasyon kag observation ni Action Eden pabalik na diri sa Metro Bacolod. Eden ko may mga banwa kag syudad ang nagyan sa Action Eden from Binalbagan nga naga-experience man sa maulanon nga panahon. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang aksyon. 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 Radyo. Aksyon. Radyo. Aksyon, Night Patrol, Field Reports. Action Eden, balik na ka mo? Generic, ang sabanan natin yung mga ka-aksyon. Daw Yes, ay lang, kapatid. daw sa wala na sa imong anong ka kilometro, galakat ba? Titi
lang man ang dumautod, ang baara lang mangyap. Batsagan ta na karon kag mabatsagan mo man na karon kung magkagahon na bla? Ari na subulan dito, kinabatsyag ko na palang napamangkutanay kami ni Papa Rickson kasi ang akon niyang hita, ang akon hawak, akon tiil, dasakit, iya yun do, tiil ang kuno yan, bako do, mas tigulang tuksilo. Abri pa ng butika, pitanay pa manyoso. Di may dala ko diya nga banyos, action Eric. Na mo na. Labi niya daw, impunan pag isang tugnaw nga panahon subongo, do kadasig ang panuhot, pili Dito? kayo halindaan. Dito sa Binalbagan sa Santo, kinato, kaulan-ulan man to kina? Sangga parao kami nga ni Action Nixon, kaupo na itong mga tropa, Action Eric, do gadlagan, do ginatiklod, kumikiti pa dalos-dos na, wala labot, gadali pag kami nga hindi kami madulman, Okay. kadali kami nga hindi maulanan. Pero tigid ka budlay sa dalan, kaya sigurado madanlog ito Action Eric, kay, di ba, ang pinaka sa akon nga pag lakat-lakat, di ba lang, ang pinakakita, kung ano pinaka-high na gin orange, ang duta, busilingon arak ka lang sa bukid-bukid area. Sa gina, sa Eric, bukid-bukid, bigyan kami guro, pula na yung ang kolor ng duta. Sa duta, pula, no? Pula na yung sa Eric. Amo na gid na ya. Layo-layo na gid nga lugar. Piso na lang gid pa langit. Ang imo guro sa ang mo kang imo tuod, guro do matabuay ay, no? Tiga tabuay na gid ka gamot to hambal ko makagina kay Action Art pwede na kami ka-apply sa DPWH ni Papa Nixon. Kay kami na lang po yung gihimo sang amon nga gina Alagyan. Oo. Kay ti nagtudlo lang ang mga residente kay ti syempre hadlok man sila wala man may ma-offer nga mag-guide. Gani. Kasi balan nga ti diretso lang to ma'am, diretso lang ano ko diretso gituod ba halos 2 ka oras sobra 2 ka oras lakat namon Action Eric ni Papa Nixon nga may interval di nga pahuway nga 2 lang ka minuto kay dumalupok na gid ang mundughan. Grabe no. Kay ti pasaka Action Eric mo pero ti namin experience charge to experience may itikal sa ulihi. Kay ti nakalabot ka mo tiya sa encounter site. Kamo lang to kami diyan nakalabot sa encounter site. May ara isa ka media Action Eric pero mga kaupod itong nagbot kay ti do ang isa medyo naglain ng pamatsyad kay ti grabe daan ta taklaron. Grabe no. Ako gani Action Eric paglambot mo ni Papa Nixon sa tuwa naghambal yung siya nga matuhuway sa danay pangkay kung mahinali pero malipungan ko di ayawan gid kay wala pa di mapangayuan sang tabang. Wala pa gid Action Eric mga panimalay. Anong agyan nyo mga kakognan, katubuhan, ano? Kakahuyan? Kakognan, kakahuyan, kasubaan. Okay. Talamnan. May lang may balon kung mabayo. Kaya doon naabot ko na nga doon. Bako, mabalon kung nabayo. Kaya kagina, nakakuan ko mo. Naka-jogging pants. Kaya hambal ko para tauhay lang bala pag hindi ko mapilas. Iguig ko, kahit nagahimo kami sa kaugalingon namon nga lagyan, may latay-latay pa kami tuya sa kahon-kahon sang talamna na bala. Ikataas, halin sa amon ginhalinan, hindi mo kuya maglumpat, diba? Si mamumo ko, nag-slide ko yung akon niya eh. Tapos dugang, pag Action Eric, ara, niya ang kulba. Bakit wala hinali, may masugata kami na armado nga grupo dira o kung may mabatian kami nga lupok wala gid kami sa panaguan nga duha pero ti Action Eric may mahambal man may iban ti nano ka man safety first na pero ti tawag ng profesyon kana iya kumbaga mo kag tigin tan-aw taman to ang wala man taga daso gid nga before ta nagsaka naghambal man ang militar na clear na ang area, okay na na-clear na nilang area kasi ang kaupdanan to sang apat nga napatay nagsinalagyo na iya kay more or less mga 15 sila kabilog Action Eric mo nagapilher sa isa to kabalay doon nagapaligal bala dira man mismo around the area nagpanugid sa aton sining otoridad especially sa 94th Infantry Battalion nga na-base sa Himamaylan. Kasi doon nakapoy na yun sila kay kapigado daan subong. Ang 15 katawo pakaunon mo da. Daw haloson sila gani makakaon 3 times a day kasi although nga palibot nila humayan
ginahimo man na yan nila negosyo para makakwarta amo pa na ang pagbakal sa pagkaon, hindi man niya feeling na ginaunay manada nila kasi mas dako ang makuha nila. So ipagaling nila kag ibaligya as bugas na gidya generic pero ti amo na ang hambal nila nga kadugay na gid bala nga nagasuporta sila kag ang kasubo lang da kay wala sila mahimo bangod nga ti armado tuyam mo. So hindi sila magsunod basang hambal ni Captain Elender Bosquillo, hindi man sila makaangal. Bisan pa mahambal sila nga, hindi kami sa inyo magsuporta, at wala man sila mahimo action Eric, no? Sigano nga pangtirohon da sila, o kung pang-anhon da sila sang mga katapo sang New People's Army. Pero ang ginlambutan ko namon action Eric, kagina, dutay na lang gusto nga kuhit, ara na kami nakalambot na kami ni Papang Nixon sa Negros Oriental. Layo-layo, Action Eric, ang ginlakat. Sagti kami ganing bitbit mo ni Papang Nixon. Sabi may body bag, ako duwala ka cellphone. How much more ang mga bipato sa lugar na nagbitbit halin sa encounter site panaog naman anong ka kilometro man gaba dalos pa ang alagyan kagin ang apat kapatay ginbutang lang sa tela kagin uribay sa kawayan ginbutang sa ila sini nga mga abaga si certificate diak kapoy kag extra bugat na rationary times to ang bugat sang bangkay mo di may ara patudaan isa ka napatay nga do medyo dakuon kaya ang napatay tatlo ka lalaki kag isa ka babae. Correct. Ang isa gina-verify pa kay may naka-identify to kagina sa morgue diri na sa may Binalbagan proper na taga-Kuan ni sila taga Ayungon Negros Oriental. Kay Lapos lang na Action Eric mo. Nag-aagi lang na sila ya sa kabukiran. Kaga mo na makalambot di sila sa kung diin nga panimalay, diin sila makaunta, dira man sila nagapangayo-mayo, kag dira man sila naga-tilerman. Amuning kabudlayan kay although nga kabalong may encounter pero ambal ni Captain Bukilio, aware man siguro pamilya kung ining mga biktima, nag-idra sila sa amo na grupo, kag most probably, buwat nga adlaw, makakadto, papanaog sa Binalbagan, ang pamilya para makilala ang apat to ka mga biktima para at least somehow kinaritawo man na sila gyapon mo. Mahatagan man sang o kung makahimos man balang ila pamilya sang ilang pagpalubong. Kagti as to ang mga residente dito, naghambal man ang kapulisan, ang militar. Kasi hindi sila dapat magkahadlok kahit dagahuyang nagidman ang puwersa sang NPA. Kaya ginabantayan man to sila para hindi na bala masulit ang mga kaangay ni nga mga sitwasyon. Mangod nga kadungan pag ang subong binulan gid sang tigkirigma Action Eric so taton pang ginatawag kabudlay gid sang makalambot man bukid-bukid area pag itudaan kabudlay man pag ang pagpalambot sang bulig man sang lokal nga gobyerno didto man sila na insendihan mo man pero amo na hulaton tabwas kon may identity na ining apat kag although nga ginambal ni Sir Bustilio kag ginadali Action Eric ngayon apat gina-verify nila nga kaupod sang mga nag-ambush to bala sa patrol car sang pulis sa tong February sa Barangay Biao sa may Asin Banwa man ulunhan lang to nila ubos-ubos lang to gawa sa yung kadtuan namon kagina pero sa army naman niya nagpagawa naman sila sang press release confirming na atong apat kaupod sang mga armado nga grupo na nag-ambush sa kapulisan sa February. Pero I know istoryahanay man na sila ni Sir Bustilio at the same time ang katapo man sang army para mag-isama na Action Eric ang ila sini nga mga statements. Pero ongoing pa man ang ila sini nga investigasyon we understand kay kabudlay ang nakahadlok ba lang ibang nga tawo sang full cooperation man kay balikan man sila sang katapo sang
NPA. So far, the reaction Eric sa palibot sang syudad sa Bacolod, tulotawhay na, naguntat naman ang ulan, nag-subside naman ang tubig sa pila ka mga lugar kagina, nga ginbahaan. Kabay pa, pero ti ulo aligmat lang kay medyo nagagulugal pa base ulano naman sa kagahon. Kag balaway tay lang ang masaming nga ginabaha man diri sa palibot sa syudad sa Bacolod. Ang dugang nga detalye karon sa iban nga balita sa aton pagbalik report si Mupala Tutunan. Una sa balita na sa aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Aksyon! Aksyon Radio! Salamat ginaksyon na boss. So there you have it, live report sa Patrol 2. Balik na siya sa Metro Bacolod. Halin dito sa encounter site. Kasi buwas may mga development na asto sa identity sining apat ka mga NPA nga nagkanamatay sa encounter. Kaya na siyang agad dira sa may barangay Santol, Binalbagan. Sa apat diri ti isa diri babayi. Balikan talaga ng patron naton sa last kag final report ni Action Eden Naboso sa balik niya sining nga pangalagan. Una nga bat sa aton sining nga greetings. Monitor ang mga taga-barangay Dumanan. Tamiya ko lang si Attorney Dindo Ramos kag Councilor Al Victor Espino. Bao Puerti. Roberto Hiraposco Caravallo. Uy, kay Kuya Mark Efren. May gabi kay Kuya Mark Efren, ha? Ka-monitor gid sa. Kamusta ka, Kuya Mark Efren? Bigas lang ko sa kabataan mo kay ate, no? Kay Nonoy Paglumutan, may gabi gid. Sa kay Rofino Ira Gabino, pa-check attendance na siya. Sa mga taga-Purok, Bayugmaon, Barangay Tangob, may gabi dira sa inyo, haling kay April Joy Gaston. Umalumina, may gabi dira sa Barangay Biao, Binalbagan, ara ka pamati sa aton si Chi Camion Atido. Kay classmate ko, Analisa Miliebo, met, may gabi dira sa inyo. Okay lang kami diya. No problem. Kay Antoinette Kiranti Malihok, kamonitor dira sa Barangay Pahanukoy. Sa Payaw, Binalbagan, ara man si Jocelyn Hardinico, si Sir Benji Di Paula, sang Bureau of Fire Protection substation dira sa Panukoy, ga-monitor gid sa aton, no? Sa mga taga Bureau of Fire Protection da, substation sa Barangay Panukoy da, may gabi dira sa inyo na binagid kay Sir Benji Di Paula. Ginatamyaw talang dira happy listening kag may nakapag-monitor dira kay Arthur Jeff Villasor, Star kag Doc Matmayo, sa kay Noel Amar, Alma Oligon, Cirela Samar Aguilion, Mikey Montilla, Christine Manalo, Angelica Lapi. Ang dira pamilya ginatamyaw yaman sa DSB, Barangay Pandanon, halin sa Arizona, USA, Jinky Jalagdon. Kay Alexis Wingwing Torres ang UK, ginatamya ng pamilya sa Valladolid kag sa Paranaque sa pamilya Torre. Kay JR Palmaki man, diri sa nami ni Dos Sumag, gali ka, meno daw. Greet ko lang si Bernie Di Juan kag Bukay. Kapaurok-urok man pamati. Alin kay JR Palma Kiman ang panamyaw. Kay Joanny Mel, pa-check attendance na si Joanny Mel. Si Olivia Hulagting, araman, pa-check man. Kag nagamonitor man diri sa aton nga pangalaga. Kay Madam Gloria Dislati Sumbito and family sa Valladolid, nagamonitor man siya ho. Gabi dira kay Madam Gloria Dislati Sumbito and family sa Valladolid. Kay Mayor Bebot Meravalles na. Kay Vice Mayor classmate ko Rowel Yugore, mayang gabi lang kamayan dira nga pagpaurok-urok pamati. Ay, puwerte. Sa kay Hinida Ordonez, kay Toto Ray Flores sa Baryoga, maraman ka paurok-urok. Sila ni Burley Anuales. Ari ang report na ni Aksyon Nelson Pateño sa 1st District. Baloon tag iyasin na tipon nga mga aksyon balita. Kung
Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang aksyon, radyo, radyo. Aksyon, Night Patrol, Field Reports. Ari sa aksyon ng Sorpateño, sa line number 2 sa report. Son, may gabi. Yes, aksyon Eric, may gabi man kag sa aton sini nga mga kaaksyon may gabi gid medyo masanag subong ang kalangitan di sa Calatrava. Okay. Kag medyo tibago lang natapos ang ulan, medyo mabugnaw kag matulotawhay. Ang arigi ko di karon no sa may atubang mismo sa sulod sang compound sang Calatrava Police Station. Oo. Ang amo na bilang daw gahulat kasang ano ni sang wala o kon may ara. Ngaw. Kay na pa ni kay manti ang balita aksyon Eric ang ginpahayag nga encounter dito sa may sitio Minatay Marcelo. Oo. Kay na pa ni alas 12:30 nga linukpanay nga ang balita may encounter dito. Te. So, gintawgan nato actually si Barangay Kapitan Arnulfo Libod-Libod, ang Barangay Kapitan sang Barangay Marcelo. Oo. Iya ginambal nga ti sir, layo ang lugar kag tapos sige pa kuno to tinuruhay. Ay, gali. Hasta sa mong gabi, katinuruhay pa to? Wala na eh. Away na. Ang kay na to pagtawag naton to gitawgan taman ang istribla sang 79th IB si Lieutenant Ricky Bartolome. Te. Ya ginkumpirmar nga ti may ara sang encounter kag nabudlean sila sa pagpenetrate sa area kay wala sang signal action Eric. Okay. Ti understandable. Galing nga why tata din kakwa initial da kay ti why signal ko sa lugar to? Why signal kag ti karon nga gabi actually hindi talang i-mention no kung ano ni pasara na sa kamot sang ano sang tropa sang militar. Ang isa ni sa nadakpan Deputy Secretary sang North Negros Front. Butchilingon may nadakpan niya ang armida sa ila encounter? Yes, action na Eric actually gin ano na gani ni subong di mga investigador sang ang ini sa report mo nga nabaton dira iya kay kumo nga ti siguro way pasigda ka man nagkadtop lang ng army sa police station. Ang ini sa report ka nabaton mo nga may nadakpan yang army pero wala sang may nakalapilasan nakalamatay sa bayan sa militar o sa NPA man sa encounter man. Oo, muna ang balita ta nga wala sang pilason sa bahin sang tropa sang gobyerno kag hindi pa naton makumpirmar kung ang sabahin sang ano sang NPA tropa sang NPA kay ti ginahulat taman tubtob sa sini nga mga tinion. Actually ano ara pa gina patigayunan pa sang TI o tactical interrogation ining babae nga nadakpan nila. May ranggong rin na? May ranggong rin babae nga nadakpan da? Oo, Deputy Secretary. Kaysa encounter to siniman nga aga dito sa Barangay Santol, apat tong patay, isang babae ito. Tapos, isang babae. Sa napatay ito, may isa man to kung nga daw may ranggo man sa NPA. Tidasi mo, may natakpan ka may ranggo man sa NPA na? May ranggo man, kaganggin na balita natin, ting mga more or less pito ka mga communist terrorist group ang ilan na enkwentro mo sa kaina. Okay. Para sa latest information kag actually ari na gid man sa area sang Calatrava. Ang nadakpan pero hindi ta ma-divulge kundi ang dapit ni nga lugar. Okay, for security reason. For security reason action Eric kamo na subong ati ari kun diya mismo sa atubang sang police station nagahulat kung saan ni maabot di karon ulaton tagid ni kay para makuhaan nato ni sang interview kung ano gid ang matuod nga senaryo nga natabo dito sa babaw bla sa mga sitio Minatay. Oo, kagati si Hippie kag si Deputy aton man ganis babaw. Sa babaw sang? Sa babaw sang police station napawayway na kay abi ko sa babaw abi ko sa babaw bukid sa police station kali sa babaw kay kina magurong hulat man nila sa tropa ka arme madulhog
mo gani, wala na gani ta kapanyaga kay nani kay pagalupok. Sining dulong. Sino wala ka panyaga, ikaw? Uy. Ah, ti ko sa bagay, ako man lawas mo. Bisa Mo gani. Bisa doon pa kadlo, hindi ka kapanyaga, hindi ka na yan magganiwang ah. Basta may tubig lang Namo na tang tirada. Oh, ti pro, amo ni oras, alas 10:30 City na, may pag nagdulog nita. Actually, nagdulog na. Oo, ako na mo on the way na, pero hindi na madibol siya na ang lugar. Oo, hindi na Okay. hindi kay po security reason na. Tiko, Actually, nakita tanagid man kay ina mo ang Sige, ang importante na makakuha ta interview sa operating unit sa militar, kag kung makakuha mo ta interview sa nadakpan dati mas mayo pagid. amo na gani nga tingmuan ta ni karon nga malabot ni aksiyonere kag makakagang ambal sang army nga tila gid man ni turnover dire sa may Calatrava Police Station. Ako ang duha ka mga investigador naton patawag sila ni Hipi kay para nga sa sa investigasyon kag mafailan kaso. So ari naman sila DO pero nagkadto gid sa station para lang sa sining kaso aksyon na ere. Dra ka lang na sa imong report amo na nanay ayo ko sa imo kay ti ang iba mga balita reserba na para buwas kay ti kabalo ko medyo kapoy ka man dati gusto ko makarelax man tapos mo report bla. Amo gani. Rest assured Action Eric para sa News and Public Affairs Program sang Action Radio buwas sa mabatian. Basi ko makabugta ko man karon aga pa karon sa kay Action Fred karon kag ma-report mo kay Action Art buwas sa aga ti mas manami kay ti first hand information yun ang imo makuha buwas. Amo gani man. Ate okay na to sa sir? Ako daw lang alang pa tagailan na simpo kag ligwada. Ate ari na. Ato na sa may tao na diri ate ato na kuno to sa area. Okay. So mo ni Action na Eric ang pila sang mga news nga information ano to kaning lugar siyang encounter to sitio? Sitio Minatay, Barangay Marcelo, Banwasang Calatrava. Sitio Minatay, Barangay Marcelo. Oo, yes, Action Eric. Sige. Ina nga ugtura no, kinasa ugtura no? Ginasawad to malas 12:30. Sige. So direkta Action Eric sa Calatrava Police Station, live kita nga naga-interview diri para sa Action Night Patrol. Ako naman si Action Nelson Patiño na sa balita na sa Action sa Bacolod, Action Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Action Radio. Salamat kita Action Nelson Patiño reporting live sa may Banwa sa Calatrava. Ti confirm gid man na una gyud magalang Calatrava encounter. Unang Barangay Santol Binalbagan. Tapos nasabat sa Calatrava sa ugto alas 12 pasado sa may sitio Minatay, Barangay Marcelo, Banwa sa Calatrava. Ti bukid naman May patakabalo kung may napilasan sa bahin sang NPA kaya pito to ako ng NPA enkwentro sang militar sa pito do may isa nga nadakpan ang isa babae man may ranggo kuno sa NPA man. Sa militar ti way sang may napilasan. Para sa kagaol, kung hindi ka buwas sa aga sa una nga mga News and Public Affairs Program, bantayan nyo ang follow-up action ni Nelson Patiño sa sining enkwentro mga natabo kaya na sa ugto dira sa sitio Minatayan, Barangay Marcelo sa Banwasang Calatrava. Alin sa report ni Action Nelson, may baros mga report sa Action Roger Gutib gikan sa Segundo Distrito. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang Aksyon Radio. Aksyon Night Patrol Field Reports. Yari sa Action Roger Gutib, dahil elementary sa report. Action Roger, may gabi, please come in. Yes, sa Action Eric, mayong gabi kag mayong gabi sa ton mga kaaksyon sa mga balita gikan diri sa may syudad sa Cadiz, mga pertinagid ang pagbubo sang ulan naman kaina pero subong Action Eric naghulaw-hulaw naman. Padayon nga si basa ang dalan. Mutong nga natabo tong traffic altercation sa driver bala sa ang sheriff bus bala kaina sa aga na sa din Action Eric nag-overtake ini ang sheriff bus nga maniho Action Eric sa driver nga
sino ning driver ni si angkon man kay inasang amicable settlement, no? Ini si Rodilin Imat nga residente sa Hacienda Ampide sa Barangay Gimbalaong, Siyudad ng Silay. Padulong ko tanin aksunerek sa Siyudad ng Sagay kag nag-overtake sa isa ka Isuzu bala nga close van. Ngayon close van naman ginamaniho iniiya ni Romel Esclada, 48 anyos ng edad sang Kabiruan, Barotakweho sa Iloilo, kay man padulong ni siya sa delivery ni siya na padulong sa Cebu ini. Ang kaina sa aga ni mga alas 6:45 o alas 5:30 gri siyang kagahon na tabo nga sa diin perte ang tubig dibla sa may access road tungod gina kayo man ng dalan sa mag-overtake ang Ceres bus kag na sabyahan sang tubig ining Isuzu close van. Pagkatapos nag-overtake ang Ceres bus sa ulihi ginlagas man siya sa Isuzu nga close van. Kaya ini kag pag-abot sa may guwaan di sa National Highway Barangay Tinampaan paglampuas na sa access road gin-cross o kung gin-cross ang close van ni Romel Estrada, ini ang Ceres bus kaya pagkatapos yung panaog ni siya bit-bit ini bilang daw laba na bilang sa baston ganyan naghalin na mo daw pwede na binangon man pagkatapos kinlab mo yung lyric ang kristal bla diskilid sa may driver kay tuyo tayo labon driver to. Kamu nga nabuka itong kristal sa Ceres, kaya natabo nga ang mga pasero, tingko din na giran-karal man to prumahiman kay pagkatapos ito no, na limpugatan, maguro na umpawan, maguro na yung driver nga si Esclada, aga daw nag-relax sa, pero report kay sa Ceres, yung report ng pulis, kamu to nga nagabot ang kapulisan dito, pagkatapos kindala sila sa bahin sa police station. Di kay na may ara nga amicable settlement na sinisila. Tiyan mo na silingko tungod siyang perte nga pag-ulan, tiyan nga matabo, pag-overtake kay Ceres, tungod basta ang dalang yung perte ang tubig, nagsabya gilabang sa sining ginamaniho man ni Romel Estrada, kamuto nag-angkon siyang hindi maayo nga pag-kalatabo to nga nag-ilinaway aksyon direct. Anyway, nasitold naman sila sa nasiling na naton. Ito ngayon naging confirm gina ni Police Staff Sergeant General Porzuelo nga mo ang Dish Officer on Duty kay ara siya kaga pagkatapos nga nagpa-record no, may amicable settlement. Tao sa pila paginaton ka mga balita gipasakan siyang kaso ining hubog Braxton Eric nga naghaboy sang bato sa isa ka grader nga heavy equipment nga trabaho sang dalan dari farm to market road nga paranggihan sa Genros Construction nga ang tagiya mo si Mrs. Jinky Hinisi de la Cruz ng Genros Construction. Amo ni silang nagkontrata sang trabaho sa pag-simento sa dalan dari sa may barangay Andres Bonifacio sa programa sang LGU nga farm to market road. Tigin haboy inisubato sinini Nonato depositaryo Piano 31 anyos edad. So although nga isang kahapon nakagwa na siya pero ginpasakaan siya kaso nga paghimo sang ini tawag sini kaso yato alarm skandal plus may ara pa malicious mischief. So muna nga gipasaka siya sa kaso sa sining paghimo ya sang pagbato sining grader nga ginaparagyan sa isa ka kontraktor. So inisya karon ang magkapangatubang sining nga kung magabot ang warrant of arrest yate mo na pag serve naman sa iya sini action ereka. Tao nagapadayon sige apon ang
registration dire sa Ciudad San Cadiz. Sunod sa kay Attorney John Hinito, ang amon diri nga community officer nga sa Prabuton giling Sabado, dito sila sa bahin sa Barangay Carisbiho, kay magpatigayin sila sa satellite registration. Pero pinaklaro man sa amon diri nga community officer nga kung dito ang iba nila nga mga tao sa Barangay Carisbiho kay magpatigayon sa satellite registration. Sa gyapon ang COMELEC iya sa Ciudad San Cadiz bukas sa pagbaton sa gyapon sa mga parehistro. Sili ko gani, ko di madayon ng eleksyon, kan ugol lang ng effort, no? Pero madayon magurong eleksyon kasi gapreparar na magani ang COMELEC action erect, no? Hasta pa sa masunod naman nga ang Sabado nila nga oras, amo ni siya nga tempo, amo ni siya ang ilaman pagpatigayon sa pila ka mga registration nga target man nila ini ang PWD office nga sigadamo sa mga PWD dira nga tilaman nga kantuan para nga makaparehistro man para sa barangay kag SK election action ereka. So far matultawhay ang area na to dire sa Ciudad Sang Sagay, matultawhay mo to na dakpan nila to may kasuruga sa Malay Aklan. Pero ari pa man subong sa Sagay City PNP kay Gator Nober man kasi ang RPC branch 8 lang ang Kalibo Aklan nga korte mong nag-serve sang wara ako nagpagwa sang wara tumara sa action erect no sa sining persona. So ang Sagay City PNP sa karon parahin lang ila sining police visibility patrol kag amo man ang Escalante matultawhay man kay nag-chat back man sa aton diri si Police Major Jack Barela action ereka. Amo nga tumarulong nga report ya tamyo talagi apo da si Major Nelson de la Cruz kay nagpamati gid sa aton ang amon sa tong City Fire Marshal Secretary naman si Major Nelson de la Cruz. Kag Kap Madalang Diaz kay Mr. Jonathan Diaz sa tamyaw taman may man nga gabi sa kay amigo naton Nonoy Manggubat kag Toto Jewel kag Inday Eva Sangko kay Fiscal Benjamin Maido retired mga Fiscal Ciudad de Victoria kag kay Ma'am Linian Maido. Report gikan sa Ciudad San Carlos para sa Action Night Patrol. Ini sa Action Roger Gutim ng report. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Aksyon! Aksyon! Radyo! Salamat kita sa Roger Goteg gikan sa 1st District. May balos mga report sa Action BJ Apasible. Reporting live gikan sa 5th District. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang Aksyon! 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 Radyo! Aksyon! Radyo! Aksyon! Night Patrol Field Report! Yan si Action BJ Apasible sa report. Action BJ, may gabi, please come in. Mayong gabi Action Eric kag so far igo kita diri sang ulan nagdupa ang ulan diri sa may sa bahin sang sur sa probinsya sa Negros Occidental. Kaina mayara sang nagluntad nga enkwentro sa tunga sang mga militar kag mga katapos ang rebelde nga grupo sa may bahin no sang Barangay Santol. So ginaklaro naton Action Eric kay mantik kaina ang gin-report naton, ang gin-break naton is Barangay Biao. Pero sa subong no sa pinaka-latest nga report natabo ang enkwentro sa may bahin sang Barangay Santol kung sa diin sa pinagkaulihing update apat ka mga persona nga ginapatihan katapo sang rebelde nga grupo no ang napatay sa nasambit iya nga enkwentro nga nagluntad kaina sang aga sa may bahin sang Barangay Santol sa Banwa sang Binalbagan. Sa sining nga tuig aksyon na Eric kung nantawo naton ikaduha na ini nga enkwentro kon encounter sa tunga sang mga NPA kag sang tropa sang gobyerno. Kimanti ko matandaan naton mayara man sa nagluntad nga enkwentro sa dong tinalikdan nga Pebrero. Kung sa diin gin-ambush ining patrol car sang Binalbagan PNP sa makatapo man sang NPA. Kag si kaina may bag-o na naman nga encounter nga nagluntad sa Banwa sang Binalbagan. So far wala pa sang identity ining
kining mga nagkalamatay. Aksyon Eric sa piyat nga bahin, update lang sa gina-report naton kaina angot sa paglabo sang isa ka hinablos sa iyas ni iyang tiyo sa Banwa sang Hinigaran kahapon July 5. Suno kay Police Corporal Ayan Pasco, aksyon Eric ang case investigator. Formal na nga ginpasakan sang kaso nga murder si Jonel Sombo ang suspect nga responsable sa paglabo sang iyas nga tiyo. Nga mo naman si Gregorio Gumawa nga suno sa pagpangusisa sa Hinigaran PNP na akig probably ining suspect sa iya nga tiyo kay mantigin papauli na ni siya. Man of the 9 ni sila sa isa ka ilimnan aksyon Eric kung sa diin nagasinabad ining suspect rason na ginahambalan ini siya or ginsaway ini siya sa iya nga tiyo nga magpauli inaapang pagkatapos ini nga nagpauli ining suspect nagbalik ini sa ilimnan kung sa diin ginlabo niya sa makapila ka beses ang iya nga tiyo kag ini ang gintunaan sang kamatayon sang biktima. Gindala pa ining si Gumawa dira sa may Corazon Logsin sa syudad sang Bacolod apang ginbawian man sang iya kabuhi probably because action Eric sang mga patal nga pilas nga iya iya na agom. So far amo ring update nga nakuha naton from Hinigaran PNP. Isa subong na medyo matawhay man iya ang syudad sang Himamaylan, ang Banwa sa Moises Padilla sang La Castellana kag sang Isabela. Maring aton sa limang areas of responsibility diri sa sur nga bahin sang Negros. Report nagikan sa Quinto Distrito. Ako naman si Action VJ Pasible. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Aksyon Radyo. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Aksyon! Aksyon Radyo! Salamat kid Action BG Pasible gikan sa 5th District. Helicopter na yung resulta sang STL nga draw. Ang first draw kay na 13-12, 13-12. Ikaduwa nga draw sa STL 15-31, 15-31. Ikatatlo nga draw 35-22, 35-22. Ari na ang resulta sang loto. Unahon ko 645. Jackpot price wala sa pinakakuha 23.6 million pesos. Resulta 29, 13, 37, 35, 7, 38. Libaton ko 29, 13, 37, 35, 7, 38. Resulta sang Lotto 655, wala sa nakakuha sa jackpot price. 367.5 million pesos na ang jackpot sa 655. Resulta 49, 6, 26, 55, 3, 14. Again, 49, 6, 26, 55, 3, 14. Ayos, nagabidira sa classmate ko nga si Veronica Trosio. Ako kalayo sa ginapukan mo mitaw, kabiti ka na. Nagabidira kay classmate ko, Guapa Veronica Trosio. Kay nung Vicente Encarnacion sa Emiliano, dira sa may check-in hotel, may gabi dira sa imo. Kay Ronnie Kagalawan, may gabi Maria Cecilia Pabon Jimenez. J. Magamantok, may gabi kay Mama Bing Maniego. Kay Madam Juantan dira sa Sumag, may gabi Kay Kent Bulakha Wanisa, good evening. Kay Frankenstein Lacson, kay kwanda, sa kay retired Colonel Armando Tubong Banwa, nagapaurok-urok sa Action Night Patrol. Kay sa bilog nga pamilya ni retired Police Colonel Armando Tubong Banwa. Kay John Claire Dilyaba, kay Diwata Wand dira sa may Gardenville sa Division Barangay Tangob, may gabigid. Kay Toto Tatan, Danilo Cielo, kay Harry Quinyosa Hamelo, sa mga aning boys dira sa Panukoy, ngayong gabigid dira sa inyo. Kay Nog Arquio Sarapanan, sa mga Sarapanan family dira, may gabigid. Kay Migo ko Sparkly, check attendance lang. Migo ko Dennis Perma and family sa Barangay Singkang, good evening. Joe Silin, Mr. and Mrs. Pablito Benedicto and family dira sa Mamina Sipalay. Arnold Villanueva sa Bago City. Kay Renz Evangelista, good evening. Kay Madam Elinisa Montinola, good evening Madam. Arlene Belbes Sikangko dira sa La Carlota City. Rene Paguntalan sa Candoni. Kay
kay Jenny Solgon family, kay classmate ko Romel Pagsaberon dira sa Valladolid, kay Ray Olgasan dira sa Hinigaran nga monitor gid sa aton. Kami lang friend niya si Ronly Prospero Agustin. Check attendance na si Karen Miraflora. Stacy Yung, good evening. Ray Tuhao Tinosan, good evening. Kami ako dara mga taga Purok Magnolia, Barangay 7 na rin kay Josepina Locsin na Hinirato, kay Olivia Hulagting da ga paurok-urok sa pamati. Juani Mel, mayong gabi kag may lang nga pagpaurok-urok pamati sa Action Night Patrol program. Ay, puwerti. Hindi man kompleto gabi kundi man sa kapaurok-urok, no? Sakay kwanda. Alexander Pila Sandumanan aragid siya. Og pa urok-urok kid. Antoinette Kiranti Malihok da. Kay Primo Noel Magbanwa Lagos, good evening da. No? Pa urok-urok kid pamati. Mr. and Mrs. John Bernasol and family dira sa Aning ga monitor gisa sa ato nga pagpangalaga do. Salamat gid dira sa mga pag paurok-urok sa mga pamilya bilaong da. O ga paurok-urok gid sa Action Night Patrol. Balik kita pagkatapos lang sa ato importante nga mga pahibalo. Sample Plus Gold. Ako si Roy, kaangko na ko sang fatty liver, dugang pa sang mataas ng kolesterol ang pinawa. Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy. Kasi pinagaman-amat pumansaka ang tubig. Actually, ko po Yung medyo mataas na ang tubig, so ginaulat natin nga pasiwat nga nag-traffic to or nag-traffic dito sa sulod ang continuous rain ang nag-subject sa factor sa pagsaka sa sining tubig sa subong. Ang Pilipinas sa mayroon sa early warning system para mahibaluan ang lakat sa panahon. Gani, wala sa rason nga hindi kita makapreparar karon ni rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan. Kung nagapuyo sa lugar nga masabi ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakat sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa kasakong nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan upon ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakapreparar ka na sang pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapus kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sa pagbaha dapat butangan sang tape ang saksakan sang mga outlet kag ibutang sa mataas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing batok sa COVID. Sa panahon sa tig-ululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa nila ka mga masakit. Kang isang dengue, leptospirosis, cholera, typhoid fever, hepatitis A. Nagpanugyan man ang DOH kay pabili ng proper hygiene kay pag-inom sang limpyo nga tubig. Lutuon sang gusto ang pagkaon para malikawan ang contamination. Maghugas sang kamot antes kag pagkatapos ang kaon kag matapos nga mag-usar sang banyo. Likawan man ang paglangoy o kon pagtubog sa baha. Kini sa Action Dale Salazar para sa Action Tips nga nagapahanong nga maghalong sa tanan nga tion. And the winner for Digital Storytelling Best Social Media Video is John Dale Salazar, Bacolod, Aksyon Radyo Bacolod, Nurse, DHW, kag iban pa. Magluwas sa mga frontliners nga nagarisgo sang ila kabuhi sa sulod sang hospital.
Nagakaangay man nga tagan naton sa pagkilala ang mga frontliner nga nagatrabaho sa sulod sang isolation facility, ang mga doktor kag nurse nga nagarisgo man sang ila kabuhi sa pagtatap sa mga symptomatic kag mild COVID cases. Ang mga barangay health workers nga gin-assign sa isolation facility, mga cook nga nagaluto sa mga pagkaon sa mga COVID positive, ang extraction kag disinfection team sang syudad, ang mga utility personnel nga nagakuha sang basura sang mga pasyente. Ini ang mga frontliners kag nakitaan ko ang ila sakripisyo apisar sang manubo nga sweldo o kun allowance halin sa gobyerno. Ako si Action Dale, COVID Balita Espesyal! Alright! Energy, Action Boy! Happy! So, ang atong balita special Action Boy, di mabagay nga posible, wala mo pa na ibaluan, or wala ta pa na ibaluan, angot kay PBBM, or President Bongbong Marcos. So, una Action Boy, Ario, kabalo man tatanan, nga hang hayo, ni PBBM. Ferdinand, Bongbong. Ferdinand Marcos Jr. is Bongbong. Pero Teka, hindi gali. Ano? May mga closest, ang gatawag lang sa Action Boy, ang mga close friends, sigid, and families, may gatawag, may nickname, pag siya gali, nga, Bonggets. Bonggets! Bongga, no? Bonggets. So mga gatawag na sa Action Boy, mga close lang gina sa iya. Amo na Action Boy, malakas ang dugay na, si Bonggets. O si Bonggets. Tika, close yung mga kabalo. Close ka mo? Amo. Pero ikaw na kabalo, close ka mo. Siya wala. Ako lang yung kabalo, close kami. Siya kabalo. Close kami. Pero kabalo ko nga Bonggets. Uy, mas magabot mas mag-visit ni si President Marcos sa Bacol. President Bonggets sa yung mahambal. Ay, kalan. So mga close sila Bonggets na. urot. Basi mahambal siya si mo, uy, hindi mo ko pwede tawagon sina. Ay, nita close. Ay, kabalo. Ay, close tayo. Ako lang nakabalo. Bonggets urot. Tiya, ako na Bonggets urot. Bonggets urot. Ano man na saya? Ano na galing hampang? Sa taxi eh. Taxi. Kami isa pag ina. Ang hampang pag ina. Ikaw naman da ka. Tapos ako. Nagambala ko yung taxi. Ako pag idyang sa imo yung kita mo ka na ba lang mo sugal. Ay, sorry. So, next Action Boy. Kung showbiz ang paghambalan ng Action Boy, kaagi man siya bida sa isa ka movie. Pero kuan siguro, nang bata pa siya. Bata pa siya. At siguro ang kuan, ano ba yan, pelikula? Iginuhit ng Tadhana. Iginuhit ng Tadhana. Actually, nga pelikula, Iginuhit ng Tadhana, ginimo na sa pagdalagan ni kuan, ang ama niya, ni Ferdinand Marcos. So, biographical, biographical movie. Movie na siya. Nga, kuno mo ng life story ni Marcos, ni Ferdinand Gidja, ha? Ferdinand Marcos Sr. Gidja. Ferdinand. Ferdinand, yan, ang Action Boy, ang nag-act as Ferdinand Marcos Sr. Kilala mo pa si Luis Gonzalez? Oo si Luis Gonzalez. Ara pa na siya subong? Ay, doon kung buhi pa siya. Gapuhon na siya si Luis Gonzalez sang kwan pa, sang sulti, ano pa sa Huben. Sige. Hasta nakita mo na siya, hindi mo lang nakita mo na siya sa mga pelikula. Kasi Luis Gonzalez na siya. Pero mga nakita mo na siya sa mga pelikula, wala ka balo nga si Luis Gonzalez na siya. Okay, so I'm an Action Boy. So, kung showbiz ang pagambalan, tikagi man siya gali, siya gidya mismo ang start as himself, ha? As Bongbong ija, as Bonggets. Uy, Bongbong lang. Di mo si Bongbong siya kung ginapalakta. Kaya mga sa mga close friends. Close friends kita, pero ako lang nakabalo. So, next Action Boy, may isang Philippine-made rockets, Action Boy. The first Philippine-made rockets were named after him. So, siya tawag nga Bongbong Rockets. May lang hindi Bonggets Rockets. Bongbong Rockets. Ay, grabe no. Nakabutan di Action Boy. Rockets as in R-O-C-K-A-T? Uy, ano pa ginawa? May R-A-C-K-A-T. Ang kabutan Action Boy, a 1975 news clipping entitled Rockets Test Fired from Philippines tackled the country's experiment in making its own ballistic missiles. Gingalanan na Bongbong Rockets. Bongbong Rockets. Okay. So, muna mismo si then President Marcos Sr. Naka-witness man mismo sa pag-ano sina. Gingalanan lakit sila ang first family at that time.
Tapos, next action boy, si BBM, he claims to have received tickets to first commercial flight to the moon from former US President Richard Nixon. Pero siling niya dre, I like President Richard Nixon. He gave me a ticket to the first commercial flight to the moon. I hope that promise is still valid when it happens. So, meaning wala ka, possible mo, basta may commercial flight, hindi ka sa moon. So, wala mga ka-action. Wala pa. Wala pa. So, baligin ano lang siya. Pero kung may ara ka commercial flight, may ticket na May saya. ticket na siya. Ginatagan siya ni... Valid pa po na? Ang hambal niya gani, nga ano ko no, hambal niya, he gave me a ticket to the first commercial flight to the moon. I hope that promise is still valid when it happens. Sige, tanaunta kung may commercial flight to the moon. Grabe, no? Kung may commercial flight to the moon, pakuha ka gapon ticket ka Angeles. Ay, galay. Padumduman naman ko. Galay, nabuot ko kada madumduman ko si ano. Nainit ko. Ay, kalain, no? Siling ko. Good morning. Landa sa kay Angeles. So, next action boy, aside from, politics, he loves reading, cooking, and watching movies. Okay. Kita mo ka-vlog mo siya. Kita ko mga vlog niya. Lanta ko vlog niya kaysa. Paano ko namang lantaw man? Luto-luto na dasa. Sa YouTube, search mo lang ang Bongbong Marcos nga, meron na siya vlog. Balita! Presyar na tayo! Presyara! Every day is Fire Prevention Day. Gani importante nga maihibalo kita kung paano malikawan ang sunog. Yari ang pila ka mga action tips angot sa fire prevention. Sa tion nga maghalin sa balay, siguraduhon nga naka-unplug ang tanan nga saksakan. Likawan ang octopus connection o kung ang pagsaksak sang madamo nga gamit sa isa ka outlet. Dapat wala man sang overloading sa mga saksakan kag lantawon kung masarangan ang mga appliances nga nakasaksaka. Likawan ang mga substandard nga kagamitan. Hindi pag i-charge ang gadget overnight kaang isang cellphone. Taguon ang mga posporo, lighter, kag iban pa nga flammable materials sa mga kabataan. Ag siguraduhon man nga malayo ini sa kalan. Siguraduhon man nga wala nagalik ang inyong LPG. Sa isa ka business establishment, dapat mayara sang fire extinguisher kag dapat nakahibalo ang tanan sa pag-usar sini. Hibaloon man ang expiration date sang fire extinguisher kag i-refill kung expired na. Magpreparar sang fire exit plan lagi padiri ang emergency exit o kung ang lugar nga wala sang harang nga pwede guwaan sa tion sang sunog. Dapat nakasave sa inyong mga cellphone ang mga emergency numbers nga pwede tawagan sa tion sang emerhensya. Kung nagakalayo ang imong lawas, himuon ang stop, drop, kag roll. Para malikawan ang sunog, nagakinahanglan ini sang partisipasyon sang publiko. Kung nakahanda kita sa mga kalamidad, dapat preparado man kita sa sunog. Ini sa Action Daily Salazar para sa action tips nga nagapahanumdom nga maghalong sa tanan nga tion. Tungod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Aksyon! Aksyon! Radyo! Balik dire sa ato pabalakad mga bidira kay Mr. and Mrs. Noel Bilhera. Always ka nakapamati maman kay Migo Conato Escoltero. Gobra sa SSS Kabangkalan, ara dira sa Barangay Sumagno. Kay Lubinia Figueroa Tanda, kay Bots Magnoda. Kay Madam Cristina Taksagon and family. Kay April Joy Gastonda. Kay Mr. and Mrs. Nestor. Kag Doktora Alvarez dira sa Alvarez Clinic Optical dira sa Barangay Sumag pero tagapunta tayo ni sila kapamati no sila na ni Tatay Eli Antonares. Balikata nga to sila nga Patrol 2, balikata sa Action Eden Aboso. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang aksyon. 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 Radyo. Aksyon. Radyo. Aksyon. Aksyon! Night Patrol! Field Report! Action Eden sa balik report is come back. Action Eric ng Lambot, 81,600 pesos nga balor sa ginasuspetso ang Shabu o nagkuha sa isa ka persona
sa bypass operation nga ginpagyan las 4:15 sini nga hapon sa block 35 lot 51 Pro Kabugwaton barangay Magsilingan siyudad sa Bacolod. Arang dakpan ginkilala kay Arnel Alcones, isa ka street level individual 58 anyos kag residente sa nasambit nga lugar. Nakuha kay Alcones ang 5 ka heat seal transparent plastic sachet sa nasuspektuhan shabu na may kabugaton nga 12 gramos kag iban pa nga drug paraphernalia. Si Alcones ang principal sa custodial facility ng Police Station 7. Balita din sa patrol ang ka-action ni Action Eden Agosto. Una sa balita na sa aksyon. Sa Bacolod, Action Radyo. Una sa Aksyon Balita. Una sa Aksyon Public Service. Una sa Aksyon Komentaryo. Sa drama, musika at impormasyon. Aksyon na aksyon talaga. Night ka. Ayos, salamat gid, Patrol 2, there you have it. Kabugos sa kapabalagan sa Action Night Patrol program sa Miyerkules nga edisyon. Balik naman ni Buwas Huwebes. Ato sila nga mapatrol unit reporter sila action nga napangalagad karon nga gabi. Action Roger Gutib, Nelson Pateño, BJ Apasible, Action ni Dinaboso back to back sa ato nga piloto Action Papang Nixon Taho. News Center Action Andy Pensor Lisay, Technical Partner Studio A, Broadcast Engineer Oliver Pason, Backup Security Guard Tunog Banwa, back to back kay Security Guard Campaner, with IT Expert Action JM Baikin. Transmitter Control Tower sa Barangay Turok Sirat Sang Bago, Broadcast Engineer Edward Balico. Sa ngalan sa Station Manager Action na Magbanwa, Production Chief News Director Rex Cantong, Chief Engineer Noel Peñalan, ang iulagad ang kurman Action Night Patrol Program. Ako naman sa Action Eric Magbanwa, nagkasiling Adios amigos, hasta la vista. Ayaw magkalipat, natis magtulog, magpangamuyo, sayo pa pangamuyo, dala kami, dala ako, dala ang bilog ng kwerpo sa Action Radio, Bacolod. God bless the Philippines. Sa Bacolod, Action Radio. Good night. Bye-bye. Good night.